Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo... Las 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Sa balita, sa aksyon! Las 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Isa ka medyo mapulupagsik kag nagaharahara kahapon anon sa taran nga maka-aksyon naton sa sining panatunturan. Action Reports After Edition medyo manaya-naya ang hapon. Halin kaina medyo kalokalmado ang dalagan sang panahon. May tion nga nagatupa ang dabo-dabo. Talithi nga kon kaisa nagagulpi damol. Pero dasig ba na? Ang pag-untat sa galiyon, once nga magkatupa gid man ang damol-damol nga talithi, di man sa makabigig nga bunok nga unan. Posible dala ini sa gihapon sang mabulabas kugon, matugnaw kag nagapakurog-kurog sang kaunuran nga dapya sang hangin. Amo ining hangin nga kon hindi kita mag-ulo-aligmat. Basi kibot na lamang ang tagsa-tagsa nga ara sa guwa sang ila sa nga puluyan. O kon lugar lang nga medyo hawan. Nga palid na gali ang inyo sini ginauyatan. Sa balita, sa aksyon! Matugnaw man ang tiyempo subong sulit naman na kon balita ang hambalan. Bangod ang mga balita subong mainit-init kag talalopang doon halin sa lokal, sa nasyonal, pasaka sa internasyonal. Pizza 12 sa bulan sang Pebrero tuig 2020. 12 kon mga sa mga isipan o pag-aano gani. Ten 12 mo nang isa ka dosina Ang istorya sa numero nga 12 mga aksyon. Amo ini ang numero nga mayara sang ginakabig signifikante. Dali dumduman, dali madumduman, kag permi nga makitaan. The number 12 remains very common in daily life. Ano bala ang inyo nadumduman sa sining nga numero mga ka-aksyon? Sugiran ta ka mo. Number 12, number of hours in a day.
to the number of month in a year. Botsalingon sa relo, dosing numero, lantawan nyo bla. Dosing numero sa relo, no? Sa tuig naman, 12 man ang bulan. Una sa balita, una sa aksyon. Anong pinasahi nga natabo maka-aksyon kon 12 nga numerong paghahambalan? Sang December 12, year 2012, kung sa numero pa, 12, 12, 12. Tatlo ka sundanay nga 12 ho. December 12, 2012, sa oras nga alas 12:12, isa ka lalaki nga taga Alabama, ngalan niya si Kiam Moria, nagsaulog sang iya ika 12 nga kaadlawan, isa ka unique birthday. Kini nga bata ang ginbunag sa oras nga alas 12:12, nag-birthday December 12, tuig 2012, sa edad nga 12 anyos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang 12. Suro sa Professor Emeritus ang Pastoral Theology kag Research, ang numero nga 12 amuman ang masami nga ginapalayag sa New Testament sang Biblia, pareho sang pagpili ni Jesus sang 12 ka mga apostoles. Amo na ang 12. Ang 12 diri sa aton sa Pilipinas, partikular sa mga Bisaya, sa mga pareho naton, pero may ginamention kon pagpamalaklo ng paghahambalan sa kadusinang itlog, bakal to tunga sa kahangaber. Antaran ka namoon sa na maka-aksyon 12 ina. Mayara gani pamilya. Yang kabataan isagid ka 12 na o kon 12. Ang istorya sa numero 12. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, Negros Occidental nagapabilin nga hiluway sa virus nga makamatay. Santo ginatawag nga 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Medyo malawig-lawig ang tawag sa Yasni. Apang subong gintawag na sang World Health Organization o WHO nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. COVID, yang si O mo ng corona, ang VI mo ng virus, ang D, disease ang 19, kaya man din nag-umpisa sa naligad nga tuwig 2019, mas mayo-mayo kay napalipot sa WHO ang tawag, COVID-19. Negros Occidental may 6 ka pasyente nga gisulod sa isolation room. Amo ini silang ginatawag nga patients under investigation. Kag maayo nga balita para sa aton taran nga taga Negros. Bangod taran nga specimen sample ginkuha sa ila kag ginexamine. Negatibo ang resulta. Ang kahangawa sa ato sa nga mga Negrosanon medyo nabuhin-buhinan man na. Pero ang preparasyon, pagpanilag kon pagbantay sa gobyerno provincial. Pagi sa ginatokod nga task force, wala nagkalba kag na ginpasangkad pa. May surveillance kag monitoring sa gihapon sa mga paluparan, pantalan kag bululngan. Tanan nagalaom nga mga virus-free sa gihapon ang probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano pa ganibal sa nga balita, golpiyada kon sa Paraguay pangampang Kibutay. Kibutay nga pagbiya ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido bilang isa man sa mga mataas nga opisyal sa Bacolod City Police Office BCPO sa gihapon ginahambalan sa karamaan. Pamangkot kon ano gid ang rason kag kun sino ang magabulos kon mayara gid man. Una sa balita, una sa aksyon. Ang dako nga question mark tubtub sa karon mga aksyon. Ang mga barangay sa Bacolod kag personalidad nga giningadlan la
nga kuntani subject pa sa iya sa nga igakasang operasyon ang sitwasyon ano na yan. Ang Bacolod daw nagpalamungol na inis ang wala untat nga bypass operation sang kapulisan. Ang masamig nga katabo, mga kapulisan lamang perming ara nag-aarangkas balita. Ang hindi ang taga Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. May operation gid ba ng PDEA pero tukiban na talapangdan sang kalabanan na medyo naglaka-laka haw. Yang PDEA nobla amo ini ang nagapangunang anti-drug law enforcement agency sa Pilipinas. Ngang obra sa mga Aksyon punggan, imbestigahan kag papason ang anuman nga sahi sing illegal nga droga na responsod sa Pilipinas. Pero ang subong sa Bacolod, ang pulis pa mo ang bakas nga magpang operate nga halos sa kada adlaw may nagakaladakpan. Ang rason sini magod ang kada hepe sang pulis. May direktiba, may mando na sila nga dapat magpatigayon gid sang anti-drug operation. Bangod kung hindi maka-aksyon ay basi mamutikan, basi ma-relief kag saylohon sa iban nga lugar o kung posisyon. Pareho sa ginhimuman sa iban nga opisyal sang pulis sa iban nga mga lugar o kung kaprobinsyahanan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang istorya angot sa ilegal nga droga nga kampanyas Bacolod, mas nagrinongkadol, mas nagrinagobo pa. Bangon sa report nga nagwa maka-aksyon, nga kunong isa ka opisyal sa PNP, nga kay na-sign diri sa Bacolod para magpangdakop sang durugista. Yara man lakip sa listahan sang presidente kon mga personalidad nga ginaangot si ilegal nga drogang hambalan. Walang tanay ngalan kay the weapon is confirmation gid. Raw information, mga inisal nga impormasyon na sulod diri sa Aksyon Radio Bacolod. Initaran nga report o kung impormasyon mga ka-aksyon nagalupad pa sa kahanginan o kung nagalutaw pa sa sabaw sang balbakwa. Hindi isabaw tugabang, sabaw sang balbakwa na kita. Sumod ang sabaw sa tugabang. Una sa balita, una sa aksyon. Ugaling maka-aksyon damong sumaka kilay sa nabatian nila ining raw information eh. Ang ibang ganyan nagbuludlo pag mata mo. Nga ha? Mayara man gilayon nga nagpati pero ang kalabanan naglungo gidya kag nagpanglintak pagani. Kadungan sa pagsiring nga basi gimik labla kon patalan para balaon tara. Samtang nagalakat o kung nag-abanti ang mga inuras. Aksyon Radio Bacolod magabantay kag magapaningguha gid nga makakuha sang medyo mapulupag-on nga ebidensya sa sining nga report. Kag kung mangin matuod gid man ay pihong-pihong nga ini nga balita ang makapatay o gid sa Pilipinas. Sa bagay ini mga akusasyon sa isa ka tawo opisyal o kung personalidad angot sa ilegal nga droga. Lonsay pa lamang ina mga aligasyon. May ginatawag nga due process na rin sa Pilipinas, may ginasunod nga proseso mo. Ang ginakusahan nagapapilit na nga inosente. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasyonal, awol absent without official leave. Amaning mga tao nga wala maglisensya nga hindi na mag-duty. Amaning persona nga nangindulaan. Kag wala na magbalik sa trabaho. Awol nga kapulisan. Ang ato sa nga istoryahan. Sa Philippine National Police Chief Police General Archie Francisco Gamboa sa mga adlaw. Nagsiling nga 357. Ba? 357 ba? Daw numero sang sakasahi sang pusil. 357 ka mga kapulisan. Ultimo mano kung taas ang ranggo na ginaakusahan angot sa illegal nga droga sa 357. 43 ang nag-awol. Una sa balita, una sa aksyon. Mga ginatawag na kukaps punteriya sang adjudication process na magasugod na buwas nga adlaw balantayan Pebrero 13 sa 357 15 ang nag-avail sang optional retirement mo silingon nagdesisyon sila sa mas temprano nga magretiro na lang.
Apang ang 43 nag-awol. Ang base hindi na makitaan kag hindi na makatambong sa adjudication process. Bala ini nga mga pulis ang maihibalo na kung anong dangatan nila sa kaso o kung base luyag lamang pamatud-an. Kaya hindi silang hindi basta-basta mapatambong sa sining nga proseso. Kag padayon nga magpakatig-a. Iban guro nagasiling nga total dalman man kita. Kung sa mga halambalanon pa mag-aksyon total na basa naman, mas maayo ligo na lang. Kung sa mga suba o kung sapa pa, total ara naman lang kita sa tubig. Sa lumonta na lang. Una sa balita, una sa aksyon. Ang paglaro ni Gambuwang ang mga nag-avail sa optional retirement. Wala nagabot sa lingon nga silang luwas na kung hilway na kaso. Bangod sila ang sa gihapon magapangatubang sang kaso administratibo. Ginasulit-sulit gid kag daw plakang guba na. Kag ginasulit-sulit sang sa nga palatuntunan sa pagsiling sang palamangkutan nun. Ano ayhan ang senaryo kung sitwasyon sang Philippine National Police? Kunang presidente, hindi si Duterte. Ano ayhan ang kahimtangan sang Pilipinas? Subong. Kung lain ang presidente, kag wala matukiban ang mga tao o kon personalidad o kon opisyal man nga mo galing sa likod sang illegal nga helikoton sa pungsod di lamang sa illegal nga droga kundi sa iban pagid nga mga illegal. Una sa balita, una sa aksyon. Base ang guwa mga ka-aksyon black kalabanan silang wala lamang nagahigda sa kwarta kundi nagapanghabol pa sang milyones o kon base bilyones pesos nga manggad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Total, legal na giba ng ato sila ginisoryahan dia. Dugangan tang illegal nga balita. Illegal nga balita. Balita angot sa illegal nga likoton. Sugal sa Pilipinas. Tida mo illegal gambling sa Pilipinas. Ang PNP plano makikistorya sa mga opisyal sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Pinatuwag nga pagkor ka Games and Amusement Board. GAB. Angot sa ginpabakod nga kampanya batok sa illegal nga panahor. Arina. Sa Campo Crame, siya Police General Archie Gamboa nagsiling nga tun-an nila ang mga gambling scheme sa sunod sang Duagsman na upod ang mga opisyal sang pagkor kag GAB officials. Ang tuyo i-determinar kung ano ang legal kag kung ano ang illegal nga sugal. Mandaris Pilipinas mayara ya legal mo. May legal ya nga sugal. Gataya ang tawo sa kombinasyon sa numero pero legal. Aman ang ginalawag dari bala sa Aksyon Radio bla legal ina nga numbers game. Aloto, legal na. STL, kung aprobado sa syudad, legal. Pero kung hindi, illegal. Balantay na ni Bagod Res Pilipinas maka-aksyon kung sugal ang hambalan. Halos hindi na maisipan ang ginapustahan. Ginapustahan, bugoy, taksi, basketball, tubtob gani pa ibagdamang, ginapustahan man. Pati ganing hampang sa cellphone nga MLML, ginapustahan man. Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita sa pustahan ay, dari ta sa bahin sa nga traffic reports la 5:24 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Rush Hour. Sa sanigig ng mga teriyon. Tiyempo natin sa pakulod ho, mabulubugnaw sa nasiling tara. Kapon doon nagtupang ulan. Ibalong ta traffic report sa patrol. Patrol. Traffic reports. With Aksyon Gian Diaz, Aksyon Gian na yung hapon, please kabin. Monitoring Control Aksyon Mars sa Macolod Traffic Authority Office nagparayag nga karon nga hapon magkabig lamang light to moderate ng traffic situation sa palibot sa surad sang Bacolod. Apang golpeada lamang eredri sang dalan gatos Laos ning hapon, especially mga salakyan gikan south going to north direction mga kaksyon. Karon nga hapon makabig diri nga moderate to heavy naman ang traffic situation. Kun baga golpe lang ang nagdamo ang bulyada kun ang volume sa mga salakyan nga makita naton sa dalanon siniman nga kahaponanon. For example, this area mismo sa Burgos Gatoslao. At sa man makalampuwa sa kunabi makatabok kita sa intersection point sa Burgos Gatos
medyo hinay na ang movement sa mga salakyan dra mga kaagson, especially kung pasulod kina sa plaza publika. Akip man ang mga salakyan gikan sa plaza publika kag padulo mga kaagson norte nga bahin sa surad sang Bacolod. Masiling isa ka lugar nga karon nga po na unpredictably nagtako o kunabi nagdamo mga kaagson ang mga salakyan na naglalabay dra sa musea mismo nga lugar. Delicate of course gagana ang traffic lights sa intersection ng Burgos gatos Dabot silingon ang sistema ya kung traffic ang pagamalan medyo sweeto para driya o kunabi hindi pa ginaman nagka-problema mga kaagson. Area man mga kaagson sang dalan na dari North Capitol Drive kag North Capitol Drive mga kaagson mas gyapon sang gatos na likod ina sa may provincial capital. Karon nga po hindi pa ginamo sinaman kabugat ang traffic situation. Miyerkules pa lang kita nga daw kung kumakita nato ng aton nga mga kaagson nagasinumbali na damo nagalagaw mo ng isa na ito kinangalahan gire. Nagasinumbali mga salakyan, mga single nga mga motorsiklo, mga pribado, ang mga pasahero nga jeepney nga punuan ang mga pasahero mga kaagson. Kung nagkamparar mo Lunes, Tub-Tub, Martes, ang sitwasyon sa mga Bacolod totally different. Medyo mas sako-sako ang aton nga palibot ron man nga hapon mga kaagson, especially nga siguro isa man diri nga nagdalagit ang panyempo mismo. Ating aton nga panyempo sa palibot sa syudad sa Bacolod karami sa aton panahon. Manayanay nga panahon mga kaagson. Lubog na kumpara mo kahapon, naligid nga daw tinagulan. Hapon medyo mapulupang ang ato naman nga panyempo karon nga totally different. Sa nasiling ko natin kanami gid sa aton nga panahon. Na mga kaagson kung balikan nato na dalagan sa trapiko, ang area sang dalan Lagson karon nga hapon. Kabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation mga kaagson. Umalin area naman sang dalan Hernais Araneta. Para dahil na is Lacson, padulong diri mga kaagson sa may Rosario Lacson. Palapan approaching mga kaagson along area sa Lazuriaga Lacson, Gonzaga Lacson, padulong diri naman sa Rizal Lacson. Kapon makabig naman diri nga moderate heavy to heavy ang traffic situation. No sitwasyon dra, kung magamo sinang code mga kaagson butsingon, inamla mo sa lakyan partikramos dalan imo kitaan nga pilansok lang. Dalason ka move ang mga salakyan, hindi ka giyo bangod sa kadamon sa mga salakyan mga kaagson nga nagrabayo ko nabi dragin mismo nagaagi man. Ang direksyon nga daan padulong north amoning problema. Ang mga dipasero nga jeepney, pribado nga salakyan, basta along Lacson Street nagrabay mga kaagson o umal mo gina, basta peak hour na mo sinimer oras nga medyo nagabulubugakit man dalagan sang trapiko. Ano pagidbi, no? More. Labot mga kaagson sa area sa Burgos Lacson karon man nga hapon. Sa rin makitaan rin natin na may mga tiyempo galing napatay na lang traffic lights kag mismo based on monitoring sang bitaw mga traffic enforcers nagid lang ang nagaman sa taasang dalan para mas ila masuweto tagmadasig nga makalokar ang pagirumon-gumon sa mga salakyan mga kaagson along area sang Burgos Lacson. Isa ka problema diri mga salakyan lagi ka naman sa south o rather sa east direction kay kinahanglan na nila mag-cross but silingon hindi tayo yon nga makarabay ang mga salakyan from east going to west and then at the same time abi makalabay man ang salakyan kika na west going to east. Good may tiyempo gid nga kinahanglan magpunto anay sa mga salakyan from west para maligwan ligwa mga salakyan nga maga-left turn pabalik sa south direction dra sa may area mismo mga kaagson pa Burgos Lacson nga road going dito sa may Galo Lacson mga kaagson. The same ni mga salakyan gikan sa west kinahanglan mga pundo ang mga salakyan from east kay na sila magaliko man pabalik diri sa may Lacson North sila naman nga direksyon. Ay mga kaagson nauna na ito pamatihan si Mr. Jericho Servania ang radio control operator sa bitaw sa pinakuli naman nga monitoring sang nila kung dalagang sang trapiko ang aton pagamanan sa palibot sa surad sa Bacolod. Bacolod na Dagoro, Lopez is circumferential, B is Aquino Lasal, B is Aquino Lacson, down di sa Lacson Burgos, Burgos San Juan, balik di sa Burgos Hilado kag Lopisaina. Traffic accident, sir. Traffic accident do medyo dutay-dutay lang din, tatlo lang sa akon. Duwa sa aga, kag tatlo ang sa akon sa buong. Sa akon. Usually involved. Ang involved di PUG kag private. May ari di may injury pero do minor naman, serious kag private. Sa mga kaagson nga na-mention dra ni Mr. Jericho Servania ako na VA pagamalan. May aksidente na naman nga luluntad kay Inadra pa sa area sang Dalang Araneta Makakson sa tubang sang GSIS Bulbado diri sa naman ka series bus kay sa pribado ang salakyan
Mayon diri kiti wala magid may mga persona nga sakay sa duha ka mga salakyan nakaangko na bisang maloba o kunabi madalom-daluman nga kapilasan mga kaakson. Anyway, patol along area diri sa Luksin karon nga pon mobserbaran naton diri aligwa ang dalan Luksino. Hindi mo sinagkabugat kon area sa Gatuslao abi nga to ni kumpara naton sa area sa Gatuslao. So biso naton sa mga motorista kung makikita ang daligwa kag maka-divert ka mo diri ka mo pwede ka labay sa Luksin. Good na hindi na kamo dira magginutok pa area sa Gatuslao. Kasi kung gika naman ang kamo sa may south portion, paglabot ka pa rin dira mga kakson sa may area sa Irnais, Araneta, na kamo ka left turn, no? Sa wing dira left turn, diretso na di makakson sa bangka mismo sa Luksin. Yung na direksyon niya padulong north, and na kamo na pa yung mga kakson, diretso na na. Isay dalom sa Radyo Bacolod sa may Burgos, Luksin, mga kakson. Pero hindi mo kalatuan is either reclamation area, paglabot na sa Rosario, Araneta, total pila naman ka metro ang kalayon from Dalan Awing. Pwede na kamo ka left turn para dra na lang kamo makakso malabay sa San Juan area. Paglabot sa San Juan area makakson diretso kamo pa north, malabay kamo sa may San Juan. Then left turn paglabot sa San Sebastian, dito na kamo malabay sa may area sa Barangay 14 makakson. Dra paglabot sa Tubang sang Taltapan sa Department of Agrarian Reform o Condor, pwede ka ka right turn. Balik ka muna sa may Palangka Avenue, doon ang Aksyon Reclamation Area kung Bradco Port. Ano mga shortcut na hindi ka mo matamaan sa traffic paglabot diri sa may area sa plaza. Pero tandaan mga Aksyon, hindi unpredictable o kung hindi na mapaktan ang traffic situation sa may San Sebastian, San Juan. Especially kung matiyempuhan mo, gate nga nagaginawa ang madlagko ang matraka from reclamation area kag dra maglabay sa may San Sebastian, San Juan. Adra makakson medyo mabubugat man ang traffic. Importante namin dira kay may mga traffic enforcers gate nga ginapamtang ang bitaw. Amo ni nagkakalokal kung dalagan sa trapiko ang ato naman pabalaan palibot sa sulad sang Bacolod. Ang kakson tandaan man aton karon nga hapon ang pisa nga namin aton nga panyempo ang pagpanibin pagpaligo kag of course ang pagilamos hindi naton pagkalimtan para stay fresh in yang kita mga kakson dapat kid magamit kita sang Zantone Plus Herbal Soap. Ang Zantone Plus Herbal Soap ini 100% natural puro herbal magilos ang kutis kag safe na safe ginaganaga na pagulang sang inyong panit nagadula man ini sa minasma o kanang panit-panit sa inyo kuya nagabugawan sa pagdamo sang acne punggol kag pinaka mapinalian sini paagi sa Zantone Plus Herbal Soap. So ng problema conference pa ganun pang ito magkakson bakal sa Zantone Plus Herbal Soap pinaklapit ka botika siya na tagsa ka mga lugar rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Para sa wish come true na skin mo, may White Rose pampaputi tip para sa iyo. Sa pagpapaputi, dapat consistent. Gumamit ng White Rose Kojic Whitening Soap araw-araw. Tulong para tuloy-tuloy ang effect nito sa pampabagal ng skin pigmentation kahit na arawan ka pa. Mag-White Rose every day. Para sa Kojic na puti, Kojic na kinis. Yan ang White Rose pampaputi tip for the day.
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Reports Afternoon Edition. Las 5:38 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalawon tara detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Gano kaya may sugid ko sa inyo, may nagpakasal mag-aksyon sa Singapore. Galing kay ang kasal nila ginpaagi lang sa video call. Ara sila sa sulod sa isa ka isolation room. Ang ilang guest yara sa gwasang hotel. Kaya alin sila sponsod China. Why sila ginpagwa? Aporte medyo interesante manambal sila. Basta importante makasal kami. Kay schedule ng kasal naman. Las 5:32, balonta ni Talisang balita halin sa Bacolod City Hall. With Aksyon Art ay hupon siya, Aksyon Art ani Sobonga sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Art, may hapon sa report, please kabin. Magpakasal sila liwat kasi maimbitahan ka na sa Marlon. Gani, oh. Unique nga kasal. Perte. Bangod siyang COVID to, COVID na, COVID. Na kabay ngalan? Yes, so COVID na sa umpisa sa buong adlaw, COVID na sa COVID. COVID, Pero dire kita na sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Umpisa na kamay Lunes, o tinalikdan na Lunes, ang pagtrabaho ni former councilor M. Ang bilang city administrator diri sa sulod sang Bacolod. Kag ang isa sa maging report ni Aksyon Marlon today, amo ang gilayon ng pag-umpisa sa nga trabaho nga pagtutok sa nga talatapan sa mga prioridad na gusto ipatuman sa talatapan ni Mayor Evilio Bing Lunandia. Isa dire, amo ang improvement kag pagpakayo bala sa mga mayor nga merkado sa palibot sang Metro Bacolod nga nagalakip sa pagpaayo man sang Vendors Plaza dira sa may reclamation area. Now, suro diri kay City Administrator M. Ang, nagsugilanon na siya sa mga market supervisor agud nga himaluon ang estado kag subong gusto sining makuha sang direkta nga mga information kay hindi pa siya galing kabalogid kung saan o maumpisa ining implementasyon sa program, pero ang klaro lang sunod sa iya nga talakip na ini sa programa o kon plano sang Lunandia administration.
Now, siling niya ang Vendors Plaza, ti organize na mayo, dira kaga ipakayo man, para mag-cater ang mga na-displays nga mga negosyante diri sa palibot sang sunod sa clearing, after sa clearing operation. Pero ni tanan Aksyon Marlon, at the very start pa lang sang iya pagpangalagad, siling niya ti ara pa kita sa pagkolekta no sang mga datos kag antes naton ini fully implement. Pero ang iya talaga pa nagpasiguro nga himuon yang tanan no sa parimag-o karon obligasyon nga ginatag siya sang karon nga administration nga magpunan niya ang expectation na Mayor Binglo Nadia kag pumuloy diri sa Bacolod. Isa pa gid target niya nga ang computerization bala dira sa may Bacolod City Government Center. So tanan nga mga departamento ma-synchronize o kung may Aksyon na Marlon nga mapaayon ang computerization nga at least kuha na yan. No, isa na lang may connection ang tanan ng mga departamento para madasig ang transaksyon. Kag kung may mga kliyente, madasig no, serbisyo nga mahatag sa siyudad sa Bacolod. Yaring porsyon sa pagbalayag ni City Administrator M. Pang. Ang Vendors Plaza, may ara na siya budget nga aprobado na para for implementation na lang para ma-rehab siya kag ma-rehabilitate para mabutangan tada sa mga aton mga transient vendors no kay nga naapektuhan sa clearing and subong ang initanan ginapang follow up ko pa ni Aksyon Art kay mag-umla ko nagsulod sang Lunes and ginakuan ko pa ni sang mga data ang aton mga market supervisors. Nagapa-update pa ko sa ila kay isa-isahon ko ni sila kay kadamo concern subong sa aton mga merkado, especially ang tatlo ka markets naton. But for sure ining aton Vendors Plaza will undergo repairs and rehabilitation kay may ara naman na siya. Actually may ara naman na siya approved budget. Okay. Porson lang sa Marlon sa palayag ni City Administrator, former Councilor M. Pang. So sa iya, after sining paribag-o karon nga obligasyon ni ginatag sa iya sa Dia Administration, tinguan niya ini nga maka-deliver sa siling ko sa expectation nga ginapaabot sang alkalde kag pumuluyo diri syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaaksyon nyo, Aksyon at Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Sa live stream, nagamonitor Jose Mongcal Torilla, Rumi Agsam, maulan na araw po hambal ni Rumi, Tintin Sogon Brillantes Family, Orex Ogon, Lola Consing Dorias, Porok Marang, Mandalagan, Maria Luz Agrijaldo Makunat, good afternoon, Imbong Dio Campo from Maaw, Elizabeth Malakagamala, si Taj Yona Ruiz Amor, Dennis Cartagena, kapati si Dennis nga fake news yadtong galapta ko ng balita angol sa isa kakuna. Mana papati ni Dennis? Tong drug list, pantian na. Si Maninay Harrieta Chong, good afternoon kay Maninay. Bea Jonathan, salamat. Bernard Salahay, sa Chityo Sibod, Porok Kalabihan. Barangay Sampinit Bago City, upod kay Renier Poras, samtang naga-obrasan tricycle. Tamyaw ko lang taran nga Salhay Clan sa barangay Tangob kag Bilog nga Negros Occidental sa kay Raul Kabalhin. Kaya former barangay Kapitan Raul Kabalhin. Si Toto Joey Tolentino pa shout out ga watching man galantaman. Si Eno Novea sa Mandalagan, Kenneth Valencia, Francisco Anji, patamyaw happy birthday Walma Castillo Tumulin, Hacienda Astro Farm, Maaw Bago City. Si Basmate Carlos Lopez, mayong hapon man. 5:45. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod sang ato sa lawas. Nagabalansi pa sa sistema sa ato sa lawas. Amoy ni sang natawag nga cleansing, nourishing kag balancing ara na sa Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugang. Kana mo lang pinakatatakgid sa Evergreen Herbal Capsule, sobra sugar niyo, kolesterol, acid, tambok, creatinine,
Asin, acid, ang kulang naman ay dapat dugangan vitamin A, B, vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron. Nakitaan lamang sa Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sa Food and Drugs Administration. Mabakal sa mga butika sa inyo sa nga lugar, dara sa Banwa sa Medalbagan. May namang kodre din pwede mabakal. Dara sa GBX Pharmacy, Floretes Drugstore, sa Hinigaran naman sa Bill Yunes Drugstore, sa Pontevedra, Feya Joy Pharmacy, sa Lakaluta, March Pharmacy. Dara naman sa Bayansang Valladolid, Mabakal Butika Fred, Escalante City, dere sa Norte, Tito JK Pharmacy. Iban nga parmasya pwede mabaklan sa Evergreen, Pabosan, Tanaman. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:47 sa ato sa nga pagbalik ka. Balikan ta naman ang patrol ng tipo nila sa nga balita with Aksyon na dyan. Matapos gid lamang, City. Life Extension, Vitamin D3. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Aksyon Radio. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Vitamin D3, importante sa lawas naton. Piliun nyo ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension na Philippines. Kadto ka mo sila sa ring talatapan, mas maayo. Pero kung way ka mo lawig na tiyempo, pwede ka makabakal sa ring Life Extension Vitamin D3 sa nagkalain-lain nga mga butika lapit sa inyo sa ring lugar. Kapag siklawas ninyo ni, kapahilayo sa masakit kung ano naman nga balatian. Ay sa klinika kag opisina na hamtang sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City, may libre nga konsultasyon Lunes tubtob Sabado tagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tang report sa patrol ga monitor sa live stream mo si Jonel Harold Yenda. Ga monitor mo na. Sulit lang galing isa ding ngalan. Thank you. Balikan tang patrol with Aksyon Jan Diaz na tipo naman nga balita. Patrol reports. Aksyon Jan sa report please kabin. Kapamigin sa gihapon sa custodial facilities ang police station number 6 ining isa ka 18 anyos nga lalaki. Masaging kilala kay Alvin Colomba, Aksyon Mar, no? Residente ni sang Purok 5 barangay Magsungay. Sarad sang barangay sa Purok Magsungay sa gihapon, barangay Singkang Airport. Sarad naman sang Bacolod. Matapos siya nga nagpangawat sang cellphone kahapon. Ginawa yung cellphone sang isa kay estudyante nga nakapangnakaton sa kilid sang dalan, talong area sang Libertad Public Market. Malapit sa isa kabrutuan, grabe Aksyon Mar. Kagaini siya ang nagpalagyo. Actually, naglagsanay pa, kaya mga pumulo sa palibot, especially man nga may estudyante nga nag-standby sa pinakamaakalanaan along Libertad Public Market. Nakakita sa iyang pagpangawat abis sining isa ka estudyante Aksyon Mar nga nakapayo man sang bulig kag dito nila ginlagas ini nga suspetsado. Lagas nila, of course, sa sobragol kainit, malipot sa ibalo sa atong mga kaksuriban na kastigo ining isa ang masuspetsado. Sigon may pilas ini siya nga angkon. Dala pa niya actually diri sa Erman. Isang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital para sa pagbulong. Pero after, balik man isa sa prisuan Aksyon Marlon. Sa dugang pagid nga balita, ginafailan na sang kaso ining si Randy Rendon, 37 anyos, ang residente sang Purok Kagaykay, barangay Dosrad sang Bacolod, Aksyon Mar. Naibaluan kahapon nga sang ginserbe ang warrant of arrest batok din sa iya. Inpapanaog naman ni Honorable Judge Remedyo Rojo sang Branch 5 sang Regional Trial Court. Miangot sa kasong theft. Ginagbato pa ini sa kapulisan. May nabatian pa sila nga nagpalupok sang armas lotang sang kinrikisa. Naibaluman nga ini na-recover si posisyon ng man ka mga sachet sang suspected shabu may isa dre kadako kag may duwa ka matransparent plastic sachet Aksyon Mar. Sa dugang pagid na kuha man sa posisyon sining ni Rendol ang isa naman ka kalibre 9mm pistol kag apat ka mga wala nagrupok ka balas sang amo mismo nga armas lutang. Tikay na sang hapon tikayo na nga ma-file ang kaso diri nga paglapas sa lahi nagdiri sa pagupot sa illegal nga droga kag illegal nga armas sa Republic Act 9165 kag Republic Act 10591. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa mga high blood sa mga diabetic, aton masami na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, ang milagroso nga kapsula. Ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Sa lipot nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Damo sa mga problema sa inyo sa lawas ang iya sa di masolusyonan. Diabetic, high blood, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabat sa damang aksyon. Plus ko nagapalang luya lawas ninyo sa di. Ilaway baya ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen kay damo na sa mga nagpamatuod. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang butika sa inyo lugar. Masulpain pagparanakit sa lawas yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang SED Marketing. BCPO naman nga balita pagkalo sa Police Office with Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric may hapon sa report please kibid.
Ginbalikan ta aksyon Marlon atong aksidente kon imo madudumam dira sa Marisalas Extension tabangan sa Yunuar Barangay 40 atong duha ka mga mag-amigo nga nagkakasanay sa motor nga sa din una yadto napatay ang driver. Sa magsuhot ini ang ginamuniho nila nga motorsiklo sa isa ka nagaparking nga tracking dira sa area sa Libertad nga nagakarga sang mga kararuton upod sa mga bolantero. Now ang pinaka-latest nga nakuha nato diri aksyon Marlon sa naglikod nga Sabado napatay na gali ining angkas nga si Junel Ganat 22 anyos nga taga Purok Katilingban, Barangay 39. Sa diin, bangod sa pila sini sa ulo, nga fatal ang igo sini sa makalampos sa buli sa tracking nga nagaparking. Kung imo matutuman, una din napatay ang driver sa motorsiklo nga si Godofredo Gamaw, 26 anyos, taga Purok Riverside, Barangay Takuling. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Jose Marie de la Paz, ang driver na siyempre tag-iyas ang tracking nga si Dennis Rigla nga taga Barangay Kamang-Kamang, Barangay Isabela, wala gid naguntat sa pagbulig sa unang nga napatay hasta nga sa pag-abot sa Sabado, napatay man ining angkas so wala untat action Marlon ang bulig nga ginahatag sa driver at the same time tag-iya sa salakyan sa diin dito nakabunggo ang ginamaneho nga motorsiklo ni Godofredo Gamaw kag Junel Ganat nga nagresulta gid sa ila kamatayon. Yari ang konformasyon upod kay De La Paz. Sir, napatay pa sir. Suwabi sila patay. Sabado sa alauna. Hapon sir, serious injury nito. Lasing ito dagan doon. Ading impact. Angka sir, motor napatay pa yun ang angka. Ano sir ang dalaga? Sila to sir nga ariglo to? Driver sa lakyan sir. Kaya cooperate na sa duwa nga napatay. Gingaan naman doon sa financial assistance. Ang pagbabalo nga napatay na sa tiyak. Pero ay pa sa sang timer nga settlement. Siyempre kaya na imos pa ang patay. Kung matay ko bulig doon sa. Buligay na mga una doon siyempre. Hindi man sila yung maway sa basang sa doon. Kami sa kompetitori. Mga bla. Hindi sindihan naman. Kung tanawon tayo ang nakaksidente ito, amutan nagasakay sa motor mo, no? No, kung normal lang ano, may United Lagan niya, baka pundo ka na niya. Siyempre, sa pundo niya, moving object niya ang motor niya. Dahil sunod mo sa mga witnesses na rasa ang dalan sa tigdati. Di kurbada na sa puntada. Do, usually, dalan ang punong aksidente niya. May sir, kati nagbulig mga siya ng driver, no? Ang driver, ang bulig man sa kita, yung man doon may lapsa siya dahil man sa yan. Kaya siya naluoy man sa, nagamuman sa tiyaki, mabuligay na siya ron. Kaya man doon, patulong din, papaya man doon ang driver man to. Sa merek, ang insurance na, maklaim sa ti, galay man ang driver, ti, waidan ko rin siyang dadala sa motor. Expire pang RCR, mukha nang dominanay man mo, ganito na yung insurance. Ito yung insurance, hindi na yung mabulig kung kulang ang pasilis kasi yung motor mo kung lisensya. At least sir, nakitaan man sa driver nga ang intensyon niya nga pagbulig, ara gijaya. Ara gijaya, hindi sa mga bulig man. Ako medical sa bulig, pero kasi sa final nga diwana, kaya yung banyang bulig. Pero yung nakaso sa buong action, direct ending ba? Kaya pa settlement pa lang. Police Staff Sergeant Jose Marie de la Paz, Traffic Investigator sa Police Station No. 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Mag-Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa lawas sa Santon Plus Herbal Capsule. Napamatod ana sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Mas maayo ko ng Santon Plus Herbal Capsule inyo parisan sang may TC. Madugay ka na ba nga nag-antos sang imo mga katol-katol sa imo sa nga panit problema mabalang pilas nga dugay magayo. May TC ang sabat na alkaline nga vitamin C. Mga bro, kanami ang feelings kag karilag sige sa katasa sang kape. Kung naga-istorya kasi mo sa nga barkada, how much more? Kung naga-inom ka sang Santon Plus Coffee Mix, mas naganami bagid ang inyo sa nga bonding moments. Ang Santon Plus Coffee Mix himo sa Santon soya kag balunggay. May kape ka na healthy kapa. Impunto alas 6. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Magkulunod kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan anong kahintangan Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ernesto Regazzo, gapamati diri sa bahin sang Manila. Salamat kay Ernesto. Las 6:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibang nga balita way malabutan. Tutok sa Aksyon Farming Line na 6 media tubdo balas 9 ng gabi. There comes a time when we heed a certain call. Aksyon Reports After Edition magabalik na naman buwas. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Sa Technical Control, upod kay Aksyon Noel Peñalan with IT Expert Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,